Mga puso, wala pa man na turnover sa DPWH. Ang Economic Highway iko ng bagong adalan sa bahinsang barangay Kabug sa Bacolod City. Posible nga iduso ni Congressman Greg Asataya sa DPWH nga pahanugutan ang mga manugbaligya o ambulant vendors nga magbaligya sa lugar. Sunod sa kongresista, bagod makabig naman yung tourist destination na lugar kung saan rin madamo sang magalagaw o kung nagalagaw, dako nga bulig ini sa palangabuhian sang vendors. Aminado ini nga delikadong lokasyon apang istoryahan pa sang LGU kay DPWH ang mangin plastada. Agud masigurado nga malikawan ang anuman nga insidente pananglitan nga makaplastar na ang mga ini. Madunduman nga nagpakigsapol ang grupo sa LGU kag naghingyo kay paiway ana ang clearing operation batok sa ila. Pero it's a matter nga i-discuss naman with the DP, no? Once nga officially mabuksan na sa national government. Pero ko lang tamo dati, it's becoming a tourist destination man, local tourist destination. So probably pwede ma-harmonize na ng tanan, no? As long as ang safety ma-ensure.